Sa good news, nagahulat na diri sa Bombo Radio Iloilo ang dalaguan nga mga cash prizes sa mga winner sa ikapitong weekly draw sang suwerte sa Palengke 2026 sa promo. Saluwat, congratulations sa aton masunod nga mga winners. Una kita sa paglawag sa mga consolation prize winners ngang kada isa mayara sang batunon nga 1,000 ka peso subong nga aga. Josephine Magcanam, 62 anyos, ang barangay Tupol Weste, Cabatuan, Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga sarsaya oyster sauce. Elvira Belanio, 65 anyos, ang barangay Concepcion, Iloilo City proper, nga nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Sharil Sukenyo, 30 anyos, ang barangay Malunang, Zaraga, Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga gardenia. Ang third prize winner naman mo si Esther Rodriguez, 72 anyos, ang Zone 1, barangay Takasaro, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase nga Tosino Roll, daog sang 3,000 pesos. Second prize winner naman si Rosie Hubacon, 60 anyos, ang Dakutan Dumanga sa Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga Omega Painkiller, daog sa sang 4,000 pesos. Kag ang first prize winner amo si Barbara M. Alentahan, 55 anyos, ang Rizal Palapala 1 City proper, nagamit sa proof of purchase nga pure gold receipt, daog sa sang 5,000 ka pesos. Sa aton nga mga weekly draw winners nga ginpanglawag naton bago gid lamang palihog magkadto diri sa istasyon sa Bombo Radio Iloilo diri sa ikapito nga palalgan sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City proper, antes ang alas 8 subong adlaw. Sa liwat ka Bombo, ikapitong semana na ini sa aton nga suwerte sa Palengke 2026 promo. Kung maay pa kamo nagdaog, may chance sa kamo sa gihapon nga magdaog. Bangod, nagahilapin na ang aton nga grand draw diri sa suwerte sa Palengke 2026. Samtang magapaligan kita karon sa aton nga awarding sa mga studio draw winners sa suwerte sa Palengke, simultaneous man ini nga panigayonon nationwide sa 25 ka mga key areas nga mayara sang Bombo Radio and Star FM stations. But silingon, kung may draw kag awarding of prizes diri sa Iloilo, mayara man sa nagaulan nga papremyo sa iban nga areas sa Pilipinas. Kabinugan nga 9 million pesos ang total prizes nationwide ang ginapanagtag sa bilog nga duration sang pinakadako nga promo sang Bombo Radio Philippines. Kung sa din, 1 milyon ka pesos ang premyo nagahulat para sa aton nga grand prize winner.